Good morning Iloilo. Welcome sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Nakukap kita with Radyo Gyon Santa Barbara sa subong nga aga. Napirmi ni aton tandaan no kada Martes alas 10 Oktubre 11 sang aga. Ang aton sini nga programa is Ilonggo Caps on Air with Radyo Gyon Santa Barbara. Live kita nga naka-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Amiloy diri sa sulod sang Iloilo Police Provincial Office. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Bayani Razalan, at sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, inyong minkaupod sa subong agang inyong mga kabalikat. Sa technical side, kaupod naton Police Corporal Vicente Blusa Jr. Ako naman, Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Nakaton sini nga pagkadalon sa inyo sa subong agang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Happy Tuesday morning gid sa inyo tanan-tanan. Kadasig lang sang inadlaw pitsa 4 na kita karon sa bulan sang Hunyo tuig 2024. Kag sa aton sini masobra 51,000 na naton ka mga followers sa official Facebook page sang Iloilo Police Provincial Office. So much sa inyo sining pagsubaybay, labi na sa aton nga 9,000 ka mga live viewers naton sa subong aga. At madamo kita sa mga balita impormasyon nga pagkadalon sa inyo sa subong aga. Grabe sina nato na ginatamiaw sang happy birthday gid ang tanan nga mga may birthday sa subong Hunyo 4. Happy birthday gid sa inyo tanan-tanan dira. Kag sa mga ma-birthday boss, no? Happy birthday man. Kag sa nag-birthday kagapon sa way naton matamyaw, no? Belated happy birthday gid. Kag siyempre no highlight no, sa subungan daw ang mga may birthday. Kung way man sa nag-greet dira sa inyo or nag-shoutout sa inyo sa subungan daw, hindi makauya no nga mag-type dira sa aton sini nga comment section. Agad nga i-shoutout nato no ang inyo sini nga kadlawan sa subungan daw. Kasi siyempre sa mga kaywatan sa subong man nga adlaw, kaya sang nagligan lang no nagtapos ang mga graduation. Kasi siyempre may ara pa man no manobilin ng mga graduation sa mga college. So ano lang yung abot na no kayo pila na lang ka inadlaw siguro no magagraduate naman ang mga kautoran naton sa mga colleges. And of course sa mga universities no diri sa probinsya sang Iloilo, ang kitang syudad sang Iloilo. Sa tanan nga nagaselebrar man sang ila sining mga kadalagan, espesyal ang ila sining mga birthday sa oras ang ila sining graduation sang talikdan sining simana. Siyempre nagsunod-sunod ang mga graduation alin sang Lunes hasta sang Biyernes ang talikdan sining simana. Subong nga sinimana is magaselebrar ang iban kato sa mga beaches kag sa mga resorts. Kapag hindi nato pakalipatan no nga mag-extra gid nga halong. Katon sining mga chimpo no, hindi na mapaktan. Kapit pa ko nang kataris kamo sa dalano naton. Nali lang isa mabubo ang ulan kag after lang pila lang ka mga minutos is magainit na naman. So, kung mag-ulan-ulan dry sa ano lang anay magpasilong anay. Ramoning nga mga season no, ramoning nga mga ugada is manugid ang trangkaso. Subong man ang sakit sang ulo. Sang timpo COVID na sigla yon. Since nga nagtapos ang COVID, nagbalik naman kita sa trangkaso. Sa aton sining oras nga alas 10:27 na sa aga. Yapon ka muna kalantaw sa aton sining programa sa ika-47th episode na sang Ilonggo Caps on Air with Radyo Ogyon Santa Barbara. And of course, makitaan man kita or mabatian sa FM stations or sa inyo sining may FM radio set sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. At siyempre, makitaan kita sa aton sining mga official Facebook pages ng IPPO, ang Iloilo Police Provincial Office, at subong man sa Santa Barbara or Santa Barbara Ogyon Bay.
Kag sa subong gano makikangot kita ito guys sa hepe sang Leon Municipal Police Station. Sara Kabalikata Police Captain John Predic Padilla. Angon sa sining na disgrasya no or sang kahapon nga adlaw. Sa sining van no nga or nahulog no aton sining ibaloon ang dugang sining detalye karon no sa hepe sang Leon Municipal Police Station. Kung kamusta bala ang medical condition sang sining mga individual nasakay sa sining van. Ano bala no always manugyan naton no, sa mga pumuluyo naton. Kung magbiyahe kita no dapat extra gid nga pagalong especially no sa mga driver naton. At subong man sa mga pasahero no nga always on alert gid. Kung magbiyahe kita no nagay kita patulong-tulong. Kabudlay no just in case nga may mga disgrasya sa mga luntad hindi kita makapangaman. Effective pa na sige po ng mga advice no sa mga katigulangan naton nga kung magbiyahe no bisan no kapag kapoy ano kapag katuyo is never gid magpatulog or magtulog-tulog. Kasi kung hindi na kita makabugtaw no kay budlay gid. Kung may mga disgrasya or madisgrasya kita hindi kita dara makapangaman so lain gid akong bugtaw kita. In case no makapang uyat ka mo dara mayo o makaisip ka mo kung anong dapat ninyong imuon once nga sa emergency ka mo kago kung na-disgrasya ka mo. And of course no ato man sining baloon after sa ma-interview naton karon ang EPS ang Leon Municipal Police Station. Wow, sa banwa naman sang Miagaw. May tatlo sining mga individual nga natigayon gid sining madakpan sang aton sining mga ilong kukag. Nga nagaiwas sang pat session. So ibalaw na nato ang dugang sining detalye karon no sa hepe sang Miagaw Municipal Police Station. Sir Kabalikata Police Captain Francis Doni Lumahan. Kag magatagman kita sa mga pila ka mga tips and reminders sa sining mga disaster no kag emergency. Kung ano ba lang dapat naton sining mga imuon. Magata kita karon no sa patapos ang aton sining program. And of course no sa subong aga diri sa Iloilo Police Provincial Office ng aton sining Women and Children Protection Desk. Sa pagpuna sa aton sining WCPD Chief Police Major Maria Liza Novente. And of course, nagipangunahan gid ang programa no sa sining aga sa sining one-day training seminar. Or one-day training no sa sining giniwat naton diri sa Iloilo Police Provincial Office Headquarters. Nagipangunahan gid sa aton sining officer in charge Police Colonel Bayani Razalan. Ang opening program no sa sining one-day training or seminar sa sining Republic Act 11-930. Sa subong no nga aton sining protection sa mga women and children including na dara ano nga ginatakol diri sa sining seminar. Ang mga online no kay lakit na sa mga harassment. Wala nung ako maglakit na darang mga online nga mga pamagi or via internet ang exploitation kag harassment sa mga kababihan kag sa mga bataan is included na sa sining Republic Act 11930. So pagka-discuss no kag of course no sa sining training present kagina no ang aton sining Iloilo Assistant Prosecutor Ma'am Mayra Dorebdes no nga maging lecturer sa sining seminar. Nag-including man ng pagtudlo no sa mga aton nga mga participants. Paano pag-imo no sa mga sworn affidavit. Ang aton sining mga participants is mga Women and Children Protection Desk naton. Mga PNCO salin sa aton nga mga 42 ka municipal police stations kag city police station 43 tanan no pati ang Pasig City Police Station at
mag-attend no sa sining one-day seminar. Nagpagtakal no sa Republic Act 11930. Kaya mo na nasubong no, nawalos ng mga even kaning mga cases subong no is online na. Like sa unang libel is ano lang verbal. Subong is may ara ng mga cyber libel. So online ano which is nga mo na bala nung dalasang advancements ang technology. Kung kaysa damog yapon sa mga naka-take opportunity na ginagamit sa exploitations and harassment ining advancement sa aton sining generation na nga dapat no utilize na dapat naton sa mga information dissemination. Dapat may mga pila ka mga individual ka mga grupo sa mga individual nga nagapang-exploit nagapangaras pa no sa aton sining mga kautoran. Nagadugang man sining mga sa sining one-day seminar sa opening program nato nang gipugunahan sa aton officer in charge sa Police Colonel Obiani Razalan. Nag-present man ang aton sining Provincial Investigation and Detection Management Unit Chief sa Lieutenant Colonel Remy Alabaren sa sining programa. Going sa subong ang aton sining seminar diri sa IPPO Cover Gym sa aton sining Ilong Cups Cover Gym with our 60 participants from municipal police stations and Pasig City Police Station. Mga WCPD PNCOs naton ay pila which is nga hindi malipod maligar no kami mga pila ka mga reklamo man or man mga gapablatter no sa aton sining mga stasyonan nga sila no ang biktima sang harassment kag exploitation through online or cyber. Sa aton sining oras nga alas 11 or alas 10:35 na sa aga. Good morning kita no sa aton sining mga listeners. Dira sa Santa Barbara Public Market nga nagapamati sa subong aga. Ay mapatian kita dira no through sa speakers sa radyo Ogyon Santa Barbara. And of course, mapatian man kita sa inyo sining mga radio set. So ang ates ang aton sining mga topiko no kagaton sining mga phone patch interviews. Good morning kino sa Miagaw Municipal Police Station ang alang tawagin sa Subongaga. Subongan si Mama Jade Alopit no. Good morning kid. My classmate Panisal Lenny Rose no nagalang tawman. Thank you so much. Kag subongman ang Concepcion Municipal Police Station ang alang tawagin. Especially no kay Mama Baby Jap no dara sa Banwasang Concepcion. Kag nagalantaw man ang mabisa naton nga hepe dara sa Pavia Municipal Police Station. Si Sir Kabalikata Police Major Daji Dilima. Kag sa tanan naton sining mga live viewers no, thank you so much gid sa inyo sining pag-monitor sa aton sining programa. Kag ang aton sining lingaw-lingaw question of the day, bantayan nyo ito guys. Orato na lang nadaan no nga ano ba lang aton sining lingaw-lingaw question of the day. Ang aton sining lingaw-lingaw question of the day. Ano bala ang complete name sa aton sining regional director ng Police Regional Office 6? I-type nyo dara no, ang complete name sa aton sining regional director sa Police Regional Office 6. Hindi man with rank no, Police Brigadier General. Niya sining ranko. Isulat nyo lang dara no, ang complete name. Pwede man with a middle initial or without, pwede na. Sang may correct answer karon nga ikalima naton sining correct answer. Or rather no ikapito. No ikapito naton sining correct answer kay pitong aton sining or 7,000 ang aton sining live viewers. So may insakto karon nga may correct answer dira nga ikapito. Ang aton sining pagadagon no sang 50 pesos worth of load. Kahit pila na kadlaw no wise ang naka-receive no sang aton sining worth of load Kabalikata Vincent. So sa subong no sa ikapito nga may correct answer nga complete name sa aton sining regional director. Ang magagbato no sang 50 pesos worth of load.
si Kabalikatina pa is tax-free. Processing fee free. Wala na. Buong mabato ninyo ang 50 pesos worth of load nato. Ang sponsor natin sa subong adlaw si Kabalikat Vincent. So, pero kung andes ko mo mag-comment, dapat i-share nyo nga ito sining live program sa Subungaga. I-share nyo agad nga mag-reflect no, inyo sining sharer badge. Tama nang pamagin, no, agad nga makadaog ka mo sa nga ito sining 50 pesos worth of load. Sponsored by Kabalikat Police Corporal Vincent Blusad Jr. Sa aton sining oras nga last 10:38 na sa aga. Good morning Indrano kay Mama Nala Rodriguez. Thank you so much again for watching, ma'am. And of course kay Sir Inod Signar Bloms na nagalantaw. Thank you so much for watching, sir. So sa liwat ang aton sining question or lingalingaw question of the day. Ano ba lang complete name sa aton sining Regional Director sa Police Regional Office 6. Ako nung pagkadaw ka mo sa 50 pesos worth of load. I-comment nyo lang dira no, sa aton sining comment section dira sa subong live naton sa Subungaga. Pero dapat may sharer badge ka mo no, so kung mag-reflect kayo sining sharer badge, dapat is na-share nyo nga ito sining live program. Kaya yung kapito, no, ika-7 nga may correct answer na mag-comment no, ang makadaog sa nga ito sining 50 pesos worth of load. Kung wise ang makadaog sa subong no, sa 50 pesos worth of load, buwas no, idugang na ito, imuna ito 100 pesos. Ito naman sa kapi kagbalita naman natin sining program. Sa aton sining oras nga last 10:40 na sa aga. Mangin ko po natin dugay-dugay no, ang hepe sa Leon Municipal Police Station. Ang sa sining traffic incident nga nagluntad no dira sa banwa sa Leon kahapon. Which is no, isa sining kaban ang involved sa sining aksidente. Sa aton sining kamustahon no, with our Chief of Police. Kung kamusta na ba lang medical condition sa sining mga individual na involved no, sa sining disgrasya no, dira sa banwa sa Leon kahapon nga daw. Sa this moment, yara na sa linya ang atong sining mapisan nga hepe sa Leon Municipal Police Station. Other than Kabalikat Police Captain Jan Predic Padilla. Sir, good morning sir. Kag-welcome kayo sa aton sining programa Ilonggo Capson Air. Kaupo mo sa Subungaga, Kabalikat Erwin. Yes, Kabalikat Erwin. Good morning sa tanan viewers ang aton programa. No? Thank you so much sir sa imo sining chimpo sa Subungaga sir no. Luyag naton ibaloon sir ining isa ka aksidente nung nagluntad dira sa banwa or dira sa inyo sining nasakupan kahapon nga adlaw. Ano oras balay ni sir kag ano nga salakyan ang involved kag pila ka persona ang sakay sa sining traffic incident sir? Yes, no, Kabalikat Erwin, mga 4:45 kahapon. Nara kita vehicle na accident sa may barangay Maliaw Leon, no? Wherein involved din ang isa ka close van na mga empleyado sa Baridan Industries Incorporated, no? Kaya may-ara ini sila sa 15 ka pasahero at isa ka driver. Bali, 16 na ang sakay sa isa ka close van. Sa DNA sa particular sir nga na ano sir nahulogin man ning van nga ni sir? Dira sir sa may barangay Maliaw sa may Pato tawag nila ano before sa East Road. Okay, video sa nubo ni sa or sa ubos na sa banda na sir, bali pa ano ng pagkadto na sa ano na medyo mapatag na ning next sa sining barangay sir no? Pero bata kung tawag medyo nubo ang kulang tawag na kasadalang Kabalikat Erwin, pero kung dito ka sa kilid mataas ini ang iyang pilas no. May pilas gali na sir. Ano kung ko sir ko nga sir nga nahulog ini ning van sir raw, anong nga senaryo sir na may nasumulangan bala sa or nawadaan sa Sang Prino, sir?
ang account ng nakakita sir no nga ang van ni nito pa nagapadulog na nagikis-ikis na nagbisilisid lang sa talan. Oo. So suspected nga na tulaan ni Catrino ang salakyan, that's why nga nagtawagani nagsala ng driver. Oo. Kag before sa mahulog dito na tagaid yung pangisa. Pero hindi ang kityas na tagaid sa isa ka sumalang nga jeep kag nahulog siya dito sa Manila. Okay. May nasumulangan gid man ni sa sir nga nga jeep. Yes sir, may ara sa private nga sumalang nga may mga karga ng mga construction materials. Oo. Pero layo pa lang ini nakita na ni sa driver nga nabisilisi na ang sumalang nga van mo na so binikawan ni pagani. Okay. Bali nagabutjog ni sa kalipadulhog ining ban gali sir. Yes, kabalikat eh. Kamusta sir? May may nakakita bala dayon nga sa sining pagkadisgrasya sir? Paano sila nakapangayo sa nga bulig sir? Sa aton Yes, sining sir, responder sir. Sir, yes, no, may mga tao sa area, and then that's why mo itong nakatawag tayo sa atong NDRMO, no? Na may vehicle na dito sa involving sa isa ka ban. Oo. Okay. Kamusta naman sir ang mga individual nga involved sa sini sir is kamusta ang ila sini nga or din sila nga mga ospital gindala gilayon sir? Yes, sir, no, kagati, kinala ni sila tanang nga 18 ka bilog sa may Aliusan District Hospital, no? Oo. Tapos, however, ang iban niya ni transfer sa may WBNC at sa Metro Iloilo Hospital, no, tungod kay kakulangan sa aparatos sa hospital para sa mga laboratory sa nila sa forward sila. So, as of 9 a.m. kanina, sir, no, gipalo up sa atong investigador dito sa hospital, no? Sir. So, ang tanang sir nga na-confine nga siyam kabilog sa Aliusan District Hospital, nakagwa na, no? Oo. Pero ang ara sa may apat sa WBNC, under observation pagyapon, pero may ara man lang sila sa mga minor injuries, no? Oo. And then, ang tatlong na-admit sa Metro Hospital, Oo. under observation naman sila for 1 day, kaya ang isa may ara sa fractured wrist and split. Amo man na ang isa. Medyo dako nga iyang injury. And then, naistorya man sang atong investigador ang tagiyas ang company. So, ako ang company nga sila tanan ang ma-shoulder sa gastos, ang medical expenses, hospital expenses ang ilang mga personnel. And then, wala naman interested sa party nga magpasaka pa sa kaso against sa driver. No? Okay. By the way, sir, kamusta man ang driver, sir, na injured man sa? Yes, sir. Oo, ara ang driver. Dalaman sa dito na sa Metro Iloilo, Metro Hospital. Kagano ni sir nga van, sir, iya sang company nga van, sir, or kumbaga, or naganol sir, nagarkilala ni sila sang van? Ang sir, company van ni sir, no, iyan isang company, kay tatlo ni sila kaban nga nagsaka dito sa may Bukari para mag-conduct sa nilang team building. Okay. Bali, ang papuli na tani sila ni sir, no? Yes, kabalikat, Erwin, papuli na sila. Okay. Okay, so salamat ang kita sir. At least no, sa 16 sila including sang driver is why man sang nano sir sang dudaan sang kabuhi. Amo lang na at least na-injured na sila. Pero at least no why sang napatay gid no sa sininga disgrasya. Okay. Ano na lang naton sir, kay since nga why man sang willing nga sir no nga magpasaka sang kaso sa sininga driver kay siguro nitian Manila kag disgrasya pero panomdom na lang naton sir sa mga pumuluyo naton ilabi na gid sa mga nagatakla dira sa Bukari, Leon kay siyempre subong na sa ulan-ulan na may mga porsyon nga madurdanlog. Reminders na naton sir sa mga motorista naton sir nga nagalagaw dira sa aton sininga tourist spot dira sa Banwasang Leon, Iloilo. Sir, kabalikat Police Captain Padilla, sir. Yes, kabalikat Erwin, no, ginaliwat-liwat naton sa remind sa mga motorista, especially sa mga pangayaw. As we see, mostly sang aksidente nga katabo dito is involved ang mga pangayaw. So, gina-remind naton sila nga kung magbiyahe sa pasaka sa Barangay Bukari, sa Sitio Taburnan, sa aton nga tourist spot, nga mangin mahinalungon sa pagbiyahe kag maghinay sa pagdulog. Kag always i-check nila ang ginatawag naton nga blow baguettes, no? Before kita magbiyahe. Amo na nga aton nga brake, light, oil, water, battery na to. Air, tire, ang pinaka-importante ang self, no, para safety kita sa aton nga pagbiyahe. Okay, thank you so much sir sa imo sining tiempo sa subong aga sir, Kabalikat Police Captain John Predic Padilla, sir. Welcome, Kabalikat Erwin, and thank you, man.
Aton sinimatian ang hepe sang Leon Municipal Police Station na kablikata Police Captain Jan Predic Padilla. Muna no, isa naman ka disgrasyang nagluntad sa Banwa sang Leon. Kag we're thankful no nga kag fortunately no nga wala sang nadulan sang kabuhi. Kag may mga minor injuries man no nga naagum no sa sining mga individual na involved sa sining traffic incident. So always panugyan gid sa aton sining mga Ilonggo Cups. Sa mga punoy nato nilabay na gid sa mga motorista. Nunong mo nato ng reminders no, ni Sir Padilla no, sa mga pangayaw dira. Kang iba ng kanto nila is nag-enjoy. Dapat isipon man naton nga ang safety naton gid perme. Check it perme nga aton sining salakyan. Kung nagkakagat pa ba lang preno. Kung ano pa dira sa tanan-tanan nga pwede naton i-check dira no kung nga mga talonsay ang aton sining pagbiyahe. Ay may ang banwang nan sang Leon sa pagkadto sa Bukares medyo ining barangay Maliaw is ano pa ni takladon pa ni. Kung nga concrete man ang dalan pero may mga portion nga pilas. Karang iban pa kanit derang area is kung baga wala pa da ano pa na dead spot pa wala pa sang signal. Kung mabudlay no kung mabudlay na drama disgrasya ka mo kay ayaw ako ma-rescue sa kilayon pero kung maglain pa dang timpo is medyo hindi man manami ang nasabit sining area. Salamat ang kita kay Waigit sang nataman although nga may mga injuries lang. Ang nabla ng mga injuries magayo gina in due time. Importante nga wala sang nadula sini nga kaboy. Sa aton sining oras nga last 10:49 na saga. Nagyapon ka muna kalantaw sa aton sining programa Ilonggo Cups on Air with Radio Ogyon Santa Barbara. Siyempre mabatian man kita sa aton sining or sa inyong mga FM radio sets dira sa 106.7 FM sa inyong sining mga radyo. Sa liwat ang aton sining lingaw-lingaw question of the day. Ano ba lang complete name sa aton sining regional director sang Police Regional Office 6. So ang ikapito nga may correct answer is magadaog sa aton sining 50 pesos worth of load. Tax free and processing free. So why sa mga daog sa subong adlaw so buwas no magiging 100 ang aton sining premium sa Kapig kag Balita program nato. So sa aton sining pagbadayon ang kabatuan ng Municipal Police Station ang ilang tawagin. Papuganan ni Sir Kabalikatan Police Captain Junicio Estacio. Ang subong man si Ma'am Marigold Clarito no nagalantaw man sa Subongaga para sa Batad MPS. Sa aton sining oras nga alas 10:50 na saga. May kaupod man nato no idugay no ang hepe sang Miagaw Municipal Police Station. Ang naman ini o kuha nato ng detalye no sa sining tatlo ka persona. Na caught in the act no nga nadakpan gid. Nga nagaiwat sang pasesyon no kahapon nga adlaw. Muna pala no, way gid nakauntat ang inyo sining mga Ilonggo Cups. Kaya ang iba nabi nagambal nila taw-tahaw na, way na sang nagabantay sa aton. Pero as long as nga naga-engage ka mo dira sa mga illegal activities, ilabi na gid sa intensified campaign nato na kontra illegal sining nga droga, way gid nagakataka kag nagakapoy ang inyo sining mga Ilonggo Cups. Biyara na sa linya, sa piyang linya nga aton sining mapisan nga hepe dira sa Miagaw Municipal Police Station. Sir Kabalikata Police Captain Francis Don Lumahan. Sir, good morning sir. Kag welcome diri sa aton sining programa Ilonggo Cups on Air. Kaupo nimo sa Subongaga Kabalikata Erwin. May ayat na aga Kabalikat Erwin kag pataran nga tagpalumagi naton dira sa aton nga programa. Okay, thank you so much good sir sa imo sining chimpo sa Subongaga sir no. Kung dito sa Banwasang Leon is may disgrasya dito nga van. Dira naman sir sa Banwasang or dira sa inyo sining sukupan nga Banwa sa Banwasang Miagaw is may nabda naman nga naga-pot session. Pila ba ka persona sir ang aton sining na-apprehend sir sa sining illegal activities nga ginahimo nila sir? Yes, Kabalikat Erwin sa June 2 takna alas 9:40 sang gabi sa Barangay Igtuba, Miagaw, Iloilo. Ay ara kita nga tatlo ka persona nga nadakpan na naaktuhan gid sa aton nga patrollers nga engage or gagamit sa illegal nga droga.
Oo. Ano ning mga persona ngayon ni sir is magbarkada ni sir or daw ano lang gid nila daw dira lang ano ni sila kilalahay man ni sila or Ah, dugay na ning of the night nila sir? yes, actually pag sila higit ni sila kay gawga topic-topic lang sila. Oo. O pamilya, sana yung topic-topic lang ang Okay. ilang relasyon. Oo, ang area nga na ano na to ni sir, ano ni sa sir ang layo ni sa karsada man ang ila sini nga ginaiwatan sa nga patsesyon. Actually, amo to gani nga dasig gid ang responde sa aton nga kapulisan kay may ara kitang IPDP lapit Oo. dira sa area. But then medyo may surudlod lang ni sa gamay, medyo lipod siya. Oo. Apan sa nga pag-report sa aton nga concerned citizen, it is na specific gid ang ginatag nga information sa aton. Kung Oo. sige da nagakadto dayon ang aton mga patrollers kag gidto naaktuhan gid sa aton nga patrollers sa sulod sang isa ka comfort room Ah. sa isa ka establishment Oo. malapit sa ilaman nga malapit sa dalan mo lang ang Oo. establishmento nga ito. Anong pagin mga recoveries naton sir sa sining mga persona sir? Oo, may recover kita nga mga improvised shooter duha ka bilog Oo. kag isa ka blue nga lighter kag mga several crumpled foil Oo. kag several non-drug items. Oo. Ang ini nga mga ebidensya nga na-recover naton, especially ang aton nga improvised shooter kag mga crumpled na points kani, Oo. nag-undergone man sa aton nga review para sa forensic examination or sa aton nga chemist naton. Oo. Which is nakuha naman naton ang aton nga result, it is sometimes positive man ang aton nga gin-submit ka mga ebidensya. Oo. Ano ni sir mga pamilyado ning tatlo ka persona ngayon ni sir? Ang duwa may ni siya, may ara nga live-in partner, Oo. ang isa single. Ano Pero ni kung ano ni ano mga dapat trabaho na- nila sir? Ang isa may ara ka nga estudyante nga isa. And then ang iban may bang negosyo. No, gaano kayo sa motor. Okay. Ano man sila sir, naka-mention man sila sir nga dugay na nila ginahimo or amog ito pagkadakop sila sa first time pa lang nila? Actually, ang isa sini, ara na sa aton nga ginabantayan. Okay. Ginamonitor na nato ang isa sini sa ila. Oo. Fortunately, na-involved siya, natakpan naman yung Japon na ton. Okay. Ano yung tatlong ini sir is may or enable sila yun ang included man sa listahan naton before dara sa banwasang Miagaw sa sining atokhang list bala naton before? Wala ni sila ma-include but din ang isa sa ila, Oo. like I said, nagtuhaw na ni iya ngalan, kaga Okay. ginamonitor na naton. Oo. Yes. Okay, kag may mga asa isa sini nga pangatubang nila nga kaso sir is may mga pending case pa bala sila dara or na record dara sa aton sini nga stasyon sir? Based sa aton nga record, wala pa sila nga previous cases. Amo lang to nga sa nga din ko nga nadakpan sila Oo. sa involvement sa illegal na drug. Oh, kag nakatuwad mo bala sila sir kung sa din nila ginakuha ang ila sini nga ano sir nga ginahut-hut ni nila sir? Sa subong hindi pagid pag-divulge Ah. information. Okay. Ginatun-an gid naton kag possible. Isa man sa mga malapit nga banwa diri sa Metro. Okay. Possible lang taon gid naton kung ma-endorse man naton sa aton mga kaupianan man. Oo. Kung sinugid sa subong daw hindi pagid sila cooperative gid sa aton. Oo. Kung sabihin wala gid nila sugid gid ang matutuod sa ngalan sa ilang ginakuha. Okay. Mensahe na lang naton sir sa mga pumuliw naton kay since gani sa na-mention nimo sir nga isa diri ka na prehen naton is estudyante man. Mensahe na lang naton sir sa mga pumuliw naton ilabi na gid sa mga ginikanan kag subong man sa mga estudyante no dara sa banwa sa Miagaw. Kay since nga ang banwa sa Miagaw is dako man nga banwa kag damo man sinisang nasakpan nga mga eskwelahan dira kag amo na bala no nga kumbaga ining mga individual nga naga-engage sa sining illegal drugs is mangina target nila nga mga eskwelahan naton dira kag mga estudyante dira sa banwa sa Miagaw sir. Mensahe na naton sir kabalikat Police Captain Luman sir. Yes, kabalik ka Terwin. Ang una sa tanan, pasalamat gid kita sa aton pumuluyo sa Miagaw. Kay natigayon ini nga operasyon tungod man sa ila report. Sabihin nga pakita ang relasyon naton sa aton nga komunidad tama gid namin.
gahatagit sila, gabuligid sila sa aton na PNP para matatda ang aton nga kigbato kontra sa illegal nga droga. Sa liwad, pasalamat kita sa aton nga pumuyo nga nag-report sa aton. Sa Okay. local government unit sang Negao nga supportive man sa aton nga PNP. Kasubong gina-remind tagit ang especially ang mga girikanan. Bantayan gid naton ang aton mga kabataan, especially ang eskwela, diri man sa Banwasang Negao o sa Iloilo City man, nga bantayan nila kung sino ang mga grupo o barkada nga resundan sa ilang kabataan, kag kung ano ang mga activity. Mas maayo nga subong continue man gyapon ang inampang diri sa kabarangayan sa aton nga banwa. As much as possible kung pwede man nga ma-join na lang sila sa sport para madula ang ilang focus sila madira na lang sa sport. Kaya willing din kita kung may mga impormasyon sila, willing din kita magbulig na ma-prevent man or mabuligan ng kabataan nila nga mapalayo sa illegal na droga. Okay, thank you so much, good sir. Sa imo sining chimpo, sir. Once again, congratulations, good. Sir Kabalikata Police Captain Francis Don Lumaan, sir. Yes, Kabalikata rin. Maraming salamat. God bless us all. Aton sila nupatian ang mapisan nga hepe sa Miagao Municipal Police Station, Kabalikata Police Captain Francis Doni Lumahan. Kamo na bala Kabalikat Vincent no nga sa sining kapuraot na sa pangabuhi. May mga pila pa ka mga individual nga nag-engage no, sa sining naga-hit-hit dra sa no sang illegal sining nga droga. Masubo pa dra no nga isa estudyante man. Kamo na bala no kung estudyante ka pa lang nagay na mag-intra sa nga kaangay sining nga magbisyo. Which is makapag-uba no sang imo sining masanag nga potoro. Kung eskwela ka mo tarong sa inyo sining nga nikanan, eskwela na lang. Kaya na dara magpasiga-siga pa dara kang mag-involve sa sining kaangay sining nga mga aktibidad. Which is hindi man makabulig sa imo sining potoro. Katon sining dumdumon ng reminder sa aton sining hepe. Police Captain Francis Doni Lumahan. Labi na sa mga ginikanan, always nato nina nga ginabilin ng responsibilidad na mag-monitor, ka magbantay sa inyo sining mga kabataan. Kaya way na sang liwan nga basolon just in case nga kung ano man drive involvement sa inyo sining mga kabataan. Kamo dapat nga ginikanan na makabalo, kag dapat kamo drang nagapanguna nga mag-subaybay man sila. Kag hindi magkataka no, sa pagbakol sa mga reminders sa inyo sining mga kabataan. Ay nangin ginikanan ka mo, responsibilidad ninyo ina. Responsibility ninyo ina. Kaya na sang liwan nga may responsibility dira kundi ka mo mismo gin nga ginikanan na mag-monitor kag mag-disiplina mismo no sang inyo sining mga kabataan. Kasubong man sa mga kabataan no, why sang liwan nga gusto nga ton sining mga ginikanan. Kundi para lang gid sa inyo sining kaayuhan. Sa aton sining oras nga alas 11:01 na sa aga. Good morning dira kay Sir Police Captain Solon Villanes. Magalang tawagin no sa subong nga aga. Aton sining Deputy Chief of Police dira sa Banwasang Concepcion Iloilo. Thank you so much guys sa inyo sining pagupod sa aton sining programa. Tanay naman kita buwas no sa aton sining kape kag balita alas 11:12 sa aga. Thank you so much guys sa inyo sining pagupod. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Live kita nga nag-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Miloy. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Biani Razalan. At sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. Inyo nung inkaupo sa subong gang inyong mga kabalikat. Technical side, Kabalikat Police Corporal Vincent Blusa Jr. Ako naman, Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, Masaligan.